Sa number 10, approval na lang sang Tiesa, ginahulat sa Bacolod LGU agud basugura ng proyekto para mas mapatahom ang water fountain sa BCGC kag Bacolod Public Plaza. Nasabit na sa Bacolod LGU sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone o Conchesa ang plano para sa rehabilitation project sang water fountain sa Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center. Ginpahayag ni City Administrator Lucille Helvolea, approval na lamang sang Tiesa ang ila ginahulat para ma-finalize ang plano para mas mapatahom ang mga water fountain. Nalakip na diri ang Fountain of Justice sa atubang sang daan nga City Hall. Nga nakalisensya na ang LGU sa National Historical Commission para malimpyuhan kag maatupan ang water fountain santo sa disenyo sa natala nga pag-rehabilitate sang daan nga City Hall. Pero wala sang kinahanglan nga ligwaton o konkayuhon sa fountain nga nakabig na nga historical landmark sang NHI. Ginapaabot sa Bacolod LGU nga gilayon nga masugura ng proyekto gamit ang 300 million pesos nga pondo gikan sa Tiesa. We hope nga the soonest as possible, but then we are also dependent on the approval sa national government. Pero we are expecting this year mag-iyo naman. Yes, that's what Mayor is hoping and also calling the national government Tiesa nga makastart na ni. But then, di damo pa requirements eh.